Holiday na, bakasyon na. Wala ka sang excuse para magbanding upod ang pamilya kag barkada. Yari, ang pila ka mga suggestions nga pwede nyo katuan kag lagawan diri sa Negros. Libuton ta ang Negros sa sining episode. Umalimpas ang una, tugtog sa bong. Kantuan ta ang pila sa mga matahom nga mga lugar nga dapat nyo bisitahon. Pamilya sa katugay na Grace Pharmacy. Mayara kita sa Mountain Resort. Grace Pharmacy. Masaligan sang tanan. Grace Pharmacy. Mayara sang Suba. Tunay. Walang Siyempre may waterfalls. Grace Pharmacy. Una kita sa malapit-lapit lang nga lugar. Sa 45 minutes mo nga drive halin sa Bacolod City, malatagaytay ang maabdan mo nga Highland Resort sa Talisay City lang. Makita ini sa Barangay Kabatangan. Sa pagsulod mo pa lang sa resort, feeling mo, ara ka na sa Tagaytay, napalibutan ka sang bukid, kag may mga benguet pine trees. Matugnaw, malinong, kag matahom ang ini nga lugar. May kalanan, may kapihan, kag may swimming pool nga spring water para maka-enjoy ang kids. May cottages nga for the day, kag mayara pang overnight. Kuluyag mo sang stress-free nga outing. Diri ka na sa Almadria Highland Resort. Mabayad ka na lang, kag mapakalinong, kag i-enjoy ang imo nga bakasyon. Ini naman ang popularing ginatawag nga New Zealand sa Murcia. Mala New Zealand ang feel sang lugar kay man napalibutan sang kabukiran. Ini ginatawag nga Hillcrest Resort sa Barangay Santa Cruz sa Murcia. Hindi diri pwede ang walk-ins, by reservation. Kamu lang sa imo nga grupo kung sang imo nga pamilya ang mag-okupar sang bilog nga resort. Kung hindi pagid kamo kaigo sa sini nga balay, may A-frame houses nga pwede marentahan. May malapad nga swimming pool sa tunga. May mga cottages nga tambayan. Pwede makaluto sa inyong pagkaon. Ang manami diri kay man malinong. Malayo sa gahod kay ara ka na sa bukid. Imagine na bala, pagbugtaw mo pagkaaga, amo ni dasunang imo nga view samtang nagakape ka. Kay tungod ara na sa kabukiran, rough road ang alagyan. Pick up kag SUV, makasaka diri. Pero nag-offer man sila sang sugat kung kinahanglan. Ari naman niya, para sa mga praktikal nga mga tao. Gusto nyo mag-enjoy kag mag-bonding pero hindi ka mo gusto magasto sa dako nga kwarta. Pwede ka diri sa may Suba, sa Pandanon, sa Don Salvador Benedicto. Kung nagapa-DSB ka, malabyan mo lang ni siya. Inabala ang Suba sa kilid sang Taytay antes ang arko nga welcome to DSB. Matinaw kag matugnaw ang Suba diri. Sa 20 pesos mo nga entrance, ma-enjoy mo na diri ang Suba. Amo sinikatinaw ang tubig diri kag nagaagaw blue-green ang tubig, ilabi na kung bag-o lang tapos ulan.
Kung may gamay nga adventure ang gusto nyo, kag may manami nga palaliguan, ini ang para sa inyo. Ang Labi-Labi Waterfalls sa may barangay Araal sa La Carlota City. Sa 30 minutes lang alaktanay, malapot mo na ang amo sini katinaw nga palaliguan. Warning lang, matugnaw ang tubig diri kay halin sa bukid. Nagaagaw-agaw blue-green ang tubig kay matinaw kag madalom sa tunga. Magamay ang hulog sa tubig kag may palaliguan nga area nga do lake na palibutan inisang kakahuyan. Daw na stranded ka sa tunga sang jungle, malayo sa kasakuon sang syudad. Take note lang nga kinahanglan mo anay magkuha sang guide para magkadto diri. Ang iban naga-camping diri. Imagine na bala pagbugtaw mo pagkaaga pagwa mo sa imo nga tent, amo ni ang palaliguan nga nagahulat sa imo. Kung may bisita ka nga balikbayan, gusto nyo mag-relax kag mag-enjoy man sang view sang kabukiran sang Negros. At the same time, may ara sang kalan-an, spa, kag house for rent sa Don Salvador Benedicto. Ini ang balay sa Busay. Makaon ka samtang nagaatubang mismo sa popular nga Malatanog Falls. Ang pinakababaw, ang ginaparentahan nga balay nga may kaugalingon nga sala, dining area kag banyo, may billiards kag karaoke. Sa second floor naman, ang spa. Samtang nagapasabor ka sa kanamit sang masahe, ang view mo, ang kabukiran sa DSB. Kag sa idalom, ang kalan-an kag kapihan. I-enjoy mo ang lutong bahay nga mga pagkaon samtang gina-enjoy mo man ang views ng nature. Pwede diriya ang walk-ins. Kag, kung isog ka, itry mo di paligo sa ginatawag nila nga pinakamatugnaw nga resort sa Negros. Sa katugnaw sa tubig, diri ginapakold ang ginabaligya nga soft drinks kag beer. Nahamtang naman ini sa Canlaon City sa Negros Oriental, malapit lang sa La Castellana. Ini ang Inland Resort. Gino-operate naman ini sang LGU sang Canlaon. May mga oras nga natabunan sang fog ang lugar. May balaklan man sa pagkaon kag ilimnon, kag may mga cottage nga for the day. Pinasahi ang ilang swimming pool kay man may dalagko nga bato. Kag ini nagaatubang sa Mount Canlaon. Hindi mo na kinahanglan magpakalayo. Kay man, diri pa lang sa Negros, bastante ka na sa kadamo sa pwede nga lagawan. Mga lugar nga wala o pagani ma-explore, pero ari lang diri mismo sa aton nga isla. Holiday sa Lunes kag Martes, pili ka lang kung ano ang luyag mo kadtuan sa sini nga mga lugar.
Para updated ka sa mga episode sa Tripping Dinubing, i-follow ang among Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping Dinubing!